Iloilo City, liwat nga magabukas para sa mga non-essential businesses. Madamo nga mga negosyo ang temporaryo nga nagsarado bangod sa padayon nga pagsaka sang COVID cases sa syudad. Humalin Mayo tubtub Hunyo sini nga tuig. Batyag sang alkalde ang balakhuon sa mga nawad-an sang trabaho bangod sang pagsarado sa mga non-essential nga negosyo. Gani liwat gintun-an sang COVID-19 team kung paano mabuligan ang mga ini. Matapos ang sinapol kainas sang aga, ginpahayag sang alkalde nga liwat halugan ang ginapatuman nga restriction sa syudad. Pahanugutan na nga makabalik operasyon ang mga non-essential businesses sa syudad. Ma-allow kita sang non-essentials nga maabre up to 30%. Ang curfew, ara man Japon, ang wais ang public consumption sang alcohol, but we will already allow the sale of alcoholic drinks. Ang mga Zumba, pwede ta na matugtan. Ang Esplanade, abrihanta na. But the minimum health standards will always be observed. No? Ang isa nga ginpangayo ko sa mga businessmen, nga dapat siguraduhan nila nga sa ila mismo nga establishments may ara na sa compliance officer. Nga hindi na sila mahulat sang aton compliance officer nga magpangsita sa ila na mismo nga negosyo like a restaurant or department store or kung ano man da, supermarket. Sila na mismo mapasiguro nga gasunod sa minimum health protocols. Nakigsapol man ang alkalde sa mga negosyante sa syudad angot sa liwat nga pagbukas sa mga non-essential businesses. Suportado sa mga negosyante ang hinyo sang alkalde. We will allow already everyone to continue with their businesses. Maayo ito ang among dialogue together with the business sector. No? Naintindihan nila sitwasyon ta. Hopefully, they will help us also make sure that the minimum health protocols are followed and observed in their establishments. No? Because ang punta sini, hindi kita kabantay sa tanan. Samtang, nagpangabay naman si Mayor Trenya sa publiko nga magkooperar. Inabangod yara gihapon sa 128 ang average daily COVID-19 cases sang Iloilo City subong. Kahapon nga adlaw Hunyo 13, naka-record ang Iloilo City sang 79 ka kaso. Wala labot diri ang 3 ka mga napatay bangod sa COVID-19. Well, pangabaygid ko sa pumuluyo ta. We are trying to find a balance between the health and the economy. Why kita maubra because damo na gid pigado subong. Abrehan naton amat-amat ang aton ekonomiya. But we all understand nga ang aton average cases subong is 128. There is a surge. Still, we need to open up. We cannot afford to be like this. We open up because the economy needs also to be open, not because there are no more cases, no, but because we really have to open up right now. Sa pinakauli nga listahan sang City Epidemiology and Surveillance Unit sang Hunyo 13, may 2,606 active cases ang syudad. Yara lang sa 1,940 ang mga nakarecover, samtang may 99 naman nga napatay bangod sa COVID-19. Buwas nga adlaw magatakop na ang 2 ka semana nga pagpaidalom sa syudad sa Modified Enhanced Community Quarantine. Natalana naman nga magpagwa sang executive order ang alkalde tuhoy sa mga bag-o nga pagsulundan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Barangay Anihan ginpatigayon sa Barangay Nabitasan La Paz sa adlaw sang kahilwayan. Cleanup drive, mobile pantry kag feeding program ang ginpatigayon sa mga barangay officials sa Nabitasan La Paz para sa ilang mga pumuluyo sa adlaw sang kahilwayan. Ang aktibidad ang ilaging tiguluhan nga barangayanihan sa araw ng kalayaan, kung sa diin 123 ka mga pamilya ang ila nabuligan kag nahatagan sang pagkaon. Nagkuha kita inspiration no sa aton nga mga heroes sa paghatag sa nga
pagbulig sa aton nga mga pumuluyo nga nagakinahanglan. So as we celebrate the 123rd Independence Day, pangita man kita si mga pamilya nga dapat buligan 123 families sa pag-celebrate sing 123rd Independence Day. Para kay Kagawad Jesner, ini nga aktibidad isa ka pamaagi agud mapakita ang bayanihan spirit sa ila barangay kag mapabilin nga matinlo ang ila lugar. Sila ang nagbuligay sa pagpanglimpyo sang ilatag sa ka mga ugsaran, isa ka pamaagi agud malikawan ang paglaptas sang virus. Tama gid ka importante ang pagtinlo sa aton nga palibot para malikawan o kon maiwasan naton ang virus nga nagalaptas sa aton nga palibot. So this dako gid ini nga impact no para makabulig no kag maka-inspire sa iba naton nga mga pumuluyo nga maghiwat man si amo sining aktibidades sa ila mga area. Nagapati man si Kagawad Punsaran nga tama ka importante ang pag-ulikid kag pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi pa nga madamo ang naapektuhan kag nadulaan sang palangabuhian bangod sang pandemya. Dako gid ang impact sini sa aton nga pumuluyo because sa subong nga pandemya no mabudlay ang pagpangabuhi. So as public servant, as community leader, we need to be an impact, an influence sa aton nga mga pumuluyo. No? So nag-decide kita to conduct this activity for them nga para maglighten ang burden na ginabatsyag sing aton nga mga pumuluyo. Ginpasalamatan man ni Punsaran ang lokal nga panguluhan sang syudad sa suporta nga ginhatag sa ila barangay agud mapatigayon ang nasambit nga hilikoton. Ginaengganyo man sini ang kadamaan sa pagpatigayon sang siningasay isang aktibidad agud madamo pa ang mabuligan nga mga lubos nagakinahanglan sa komunidad. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Flyover sa city proper kag taytay nga nagakonekta sang Esplanade 3 kag Esplanade Extension 1 ang nangin maduagon. Sa kada maglabay diri sa General Luna Halandon ni flyover sa city proper, hindi malikawan nga mapabalikid gid. Inibangod sang maduagon nga kolor sang infrastruktura. Inyang gimpintahan sang rainbow color. Ginkalipay ni Aries Erica Lanceta, miyembro sang LGBT community sa Iloilo City. Nagapati siya pagpakita ini sang pagbaton sang syudad sa ila komunidad. Ako mainly as an individual, I am very happy because I can see that our city is really showing how inclusive it is for our community. So plus being a member of the LGBT community, I can feel that our city is showing compassion and love for our community. We are indeed the city of love. So as the city of love, our Mayor, Jerry Treñas, is showing inclusivity and love for our communities. Dako ang epekto sang maduagon nga bridge para sa mga miyembro sang LGBT sa syudad. Inabangod ang rainbow color ang simbolo sang pagka-passionate kag creative sang isa ka individual. Nagadala man ini sang kalipay para sa tanan. The impact of this sa cause namon as a community. I'm an active member of the LGBT community and this impacts a lot, especially sa moral sang LGBT community. It gives us strength and it gives us confidence. It makes us more brave in facing the world because despite of our considered being like the third gender or whatsoever the other people try to call us, it gives us hope that there is more to us than what other people perceive of us. Kung ipaanggid ang sitwasyon subong sang sa 30 katuig na ang nakaligad, mas ginakilala na ang kontribusyon sang LGBT sa komunidad. Sa pihak sa mga suporta nga nakita kag nabatyagan sang LGBT community sa Iloilo City, nagapati si Aries, madamo pa sang kinahanglan himuon agud sila ang lubos nga mabaton sang komunidad. What I always say is we should be able to push and let people understand that tolerance is different from acceptance. So if we are just being tolerated, then we are not literally being accepted. So what we need to have and what we need to feel is the acceptance. Yes, we can get that from our families and closest friends. We are being accepted by our friends and our families. But then for the rest of the society, it's still a hung up for me at times because there are still cliche moments and moments that makes me feel that we're just being tolerated. Mensahe ni Aries sa alkalde kag sa Ilonggo community.
first and foremost to the city mayor, thank you very much, Mayor Jerry Peñas, for embracing our community and for showing love and acceptance to us. Thank you again sa paghatag mo ng importansya sa amon. To my fellow Ilonggos and to the LGBT community, mapakabakod lang kita despite what we are experiencing as of the moment. I know this pandemic has brought us tears, has taken us down, has shattered us into pieces. But then, let's look at the brighter side. Behind the dark clouds, there still is the rainbow shining. So this is the Pride Month, and we should celebrate Pride Month with a happy, colorful, and positive outlook with our lives. And it's the coming independence as well. So freedom and love should be celebrated. Samtang, agaw atensyon man ang taytay nga nagakonekta sang Esplanade 3 kag Esplanade 1 extension bangod sang maduagon man sini nga kolor. Inyang gimpintahan sang Baysolangpo artist. Tinutuyo sini amo ang maghatag sang positibo kag matawhay nga lalantawon sa mga nagalabay sa lugar. Nagalaom sila ang maduagon nga kolor sang taytay ang magahatag sang positibo nga pananawan sa mga nagaagi diri ilabi na subong nga mataas ang kaso sang COVID-19 sa Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.